Sa number 3, pamuno sang Vendors Association sa Manukan Country sa Bacolod City, nagapabor sa karon sa ginatanyag sa ila sang SM Prime Holdings para sa bag-o nga Manukan Country. Nagpasalig man sila nga bayaran ng ilang utang sa syudad. May report si Nico Delfin. Libre nga renta sa sulod sang 18 ka bulan ang gina-offer sang SM Prime Holdings Incorporated sa 22 ka mga katapo sang Manukan Vendors Brotherhood Association sa parking area nga mangin temporaryo nila nga pwestuhan kung sugura na ang construction sang bag-o nga Manukan Country sa reclamation area sa March 2024. Sa 2025, ginatanaw nga matapos ang construction sang bag-o nga Manukan Country sa 3-hectare property sa Bacolod LGU nga plano nga parentahan sang syudad. Halos doble man sang ila ginaakupar karon nga stalls ang pwestuhan sa mga tenants sa ground floor sang proposed construction sang duha ka mga BPO towers sang SMPHI kabahin sang 4 billion pesos nga public-private partnership project upod sa syudad. Gani pabor diri ang presidente sang Vendors Association nga si David Montoya nga nagsugot naman nga sa parking area sang SM sila sa Ilohon. Kung makita mo ang plano nila, kamayo man ang plano nila kay una base may BPO nga permanent na namon guro nga customer ito super maka-income kami na maka-drop kami makabawi mag-click din man Sa committee hearing sang konseho, ginpahanumduman sang syudad ang mga tenants nga dapat mabayaran nila ang ila utang antes pa man sila tagaan sang oportunidad nga makasaylo sa mangin panibago nila nga pwesto. Sa record sang LGU, 8 pa lang sa 27 ka mga na-issuean sadto sang notice to pay kag notice to vacate ang nagatuman sang kasugtanan nga mabayaran nilang ilang utang sa renta sa Manukan. Nagpasalig naman si Montoya nga ila tinguwaan nga masettle ang ila kautangan sa pagpati nga hindi man sila ang mapierde sa ginatanyag karon nga oportunidad sang syudad kag SMPHI. Kaya Montoya kinsugtanan nga tunamon nga dito sa relocation sang SM sa North Terminal na giplastar man sang SM nga dito 12 by 12 square meter tapos do food court. Mangin 5,000 ang mangin monthly rental sa mga tenants sa bag-o nga Manukan kag duga nga 5,000 pesos nga bulanan nga balayran para sa maintenance kag security. Handa ang SMPHI nga magbayad sang 132 million pesos nga advance rent sa sulod sang 7 ka tuig kung maaprubahan na ang kasugtanan upod sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.